Sa number 7, driver sang SUV ginaligar natulogan gani iya ginarado ang isa ka tricycle sa Banwasang Isabela. Nagtabog ang driver sang tricycle sa kalog samtang nagasinggitan sa bulig ang minor na edad nga pasahero. Matapos ginarado ang ilang ginasakyan nga tricycle sa isa ka Toyota Fortuner nga SUV. Bangod sang impact, nawasak ang tricycle. Nagluntad ang insidente sa Rizal Street sa Barangay 2, Banwasang Isabela sa Negros Occidental, Sabado sang hapon. Nagwa sa investigasyon sa kapulisan nga natulugan ang 62 anyos nga driver sang SUV. Residente sang Gihulgan City sa Negros Oriental. Rason nga nagkadto ang salakyan sa piyak nga lane kaag nakabunggo sa nagasugataman nga tricycle. Nakaangkon sa mga pilas ang 30 anyos nga driver sang tricycle kag ang estudyante nga pasahero niya. Ang duha ka mga pilason ang residente naman sang Banwasang Isabela. Gidala sa Ignacio Lacson Arroyo Memorial District Hospital ang driver sang tricycle kag ang iya nga pasahero.